Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugawahin sa Western Visayas. Domingo kita nga adlaw. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon upod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kaato sa inyo pagpangalagad ginaduro sa inyo sang Dr. Fritz Green Coffee. Sini nga bulan sa Agosto, no, ang Tiempo Muerto ginasiling nato, no. So sa first portion liwat sa ato sini nga pagpangalagad, maging kaupon naton gyapon si Dr. Melvin Ibanez. Kay we believe nga ang health is the most important aspect sa aton sini nga pagpakabuhi, kay siling blan nila nga bisan pigado lang, basta nga mayo lang lawas, dako na ina nga bagay para sa aton, no? Ano mo nang damo ako adta nga permi ka man sa ospital o pero gigda ka tungod sang balatian, no? So istoryahan naton gyapon ang aton nga mga health concerns, especially ining pandemic nga ginatawag naton bangod sang COVID-19, no? So we have with us Dr. Melvin Ibanez. Dr. mga agaliwat kag welcome diri sa Kapehan sa Aksyon. Hello. Yes, Doc, go ahead. Good morning. May aga at the boy. May aga dahil sa mga staff sa station sa Aksyon Radio. Kag sa ato mga tagpalamati sa bilog nga siyudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Labi na sa taga Iloilo hasta sa taga Cebu ang madabutan sa imo programa. So mayogid kay nakabalik naman kita. So atong topiko subong ang number one is ang aton latest COVID update number of cases.
ang aton nga vaccine, ang update naton, kag ang aton mga may ara ko din nga gin-prepare nga why is Delta variant is our most concern. Okay. Kag tapos may ara kita nga breakthrough nga drug na ginakuan subong may ara subong bag-ong breakthrough nga maka-cure kuno sa COVID-19. Okay. That is a very good news, no, around the world. So to begin with, August 28 kita subong ang 29 na kita, 29 Doktor. ang aton nga data is August 28, sorry. Sa national bilog nga Pilipinas, ang kaso naton 1,916,461. Ang aton active cases mga 142,531. Recoveries naton 1,741,089. Ang deaths naton sa bilog nga Pilipinas 32,841. Okay. Sa Negros Occidental, ang bilog nga total cases as of yesterday is 22,319. Active cases is 1,404. Ang recoveries is 20,441. Ang deaths naton is 465. Sa Bacolod City, ang the total cases naton as of yesterday is 16,506. Ang 566. Ang aton active is 861. Ang aton recovery is 515,310. Ang aton na death is 382. Ginkumparar ko din Iloilo City kay malapit sa aton. Ang total active total cases as of yesterday 16,037. Active cases 1,503. Recoveries 14,100. Ang death sa Iloilo is 430. When you compare sang kumpara naton sang yesterday nga census as compared to last week, ang Negros Occidental nagsaka kita 291 cases sa total cases. Active cases nagsaka kita 48. Ang deaths nagsaka kita 16. Bacolod City ang nagsaka kita 162 total cases. Nagnubo kita sa Bacolod 58. Mayo. Okay. Nagsaka ang death naton 13. Ang Iloilo City nagsaka sila total cases 546. Dako. Taas, dako. Ang ilang active cases nagsaka 155. Ang ilang deaths nagsaka 8 lang. So ang sa NCR sa not NCR but bilog na Pilipinas, ang atong nga ang total cases nagsaka 189,140. Ang active cases nagsaka for 43,660. Ang death nagsaka 2,771. But what is very alarming because just few days ago or last Saturday or Friday, we registered bilog na Pilipinas the highest daily cases of 19,441. Pinakataas kita, amuning adlaw nga pinakataas naton. And ang bilog nga Pilipinas now is catching up with other countries. Ang ibang countries nga nagsalaka, may surge sila third wave, second wave. Indonesia, Vietnam, Thailand, iban pa da, Malaysia, nagamat-amat panaog. Well, kita naman yan nagasaka. So makita mo ang roller coaster ride natin sa COVID-19 during the pandemic because hindi malanggali nga siling ma-predict natin. This is very unpredictable, ang COVID-19, especially because of the new variant, ini mga Delta variant, Gamma variant. But ang question is that what is the most concerning? Ano gid ang Delta variant is our most concern. The facts, amo ni mga facts. The Alpha and Beta variants are 25% more contagious. Amo ni bilang pagsugod naton last year,
ang alpha variant alin sa UK, ang beta variant alin sa South Africa. Ang gamma variant, which is the P1, is around 40% more contagious. Okay. Amo ni siyang halin sa Brazil. Mhm. Well, ang Delta variant, no, which is amo ni ang nagalin sa India. ano ni? India. India Mhm. is most worrisome because it is 100% more contagious Grabe. and it affects children. Mhm. Correct. Ang iban daw wala nag-affecto sa children, but ang ining Delta variant, grabe. Ining Delta variant, it is more 60% rapidly transmissible. That's why growing and spreading widely faster than any other variant in any climacteric conditions, and this is more virulent, and it decreases the effectiveness of any available vaccine. Oho, okay. So amo na mga facts nga ang ato nga gina-worry subong, hopefully na makontrol nato ng Delta variant dito sa Pilipinas. Doctor, But again, Doc, ini bilang Delta variant, kundi may reported cases diri sa siyudad sa Bacolod. No wonder kita, even with the reported cases, though I think 4, isa sa Banago, isa sa Sumag, 2 sa Mansilingan, pero daw nakita naton yan, nagpanubo ang kaso naton. Ano, Doc, why hindi sa ang ato meaning because of our strict closures ng aton mga borders. Kay ang Delta variant niya ara nagit sa Lilo kay sa Cebu. Hindi mo na gani mabalaan kung pilanda, damo. Especially Aklan. Sa probinsya sa Aklan bala. Okay. Grabe. Alin na sa Antique mo. So ang diri sa aton probably isolated lang ni ang Delta variant kay atong 4 na kaso nagkwanto sang Philippine Genome Center sa Manila sa after 1 month results after 1 month pa positive yun sa Delta. But again ang course of medical course in isang Delta variant is just the same as other variants. Ang magyapon ang incubation period nila. So, but silingon, Doc, nga why ni sa kalapta because ang mga individual nga nagka-Delta variant na isolate na even before pa nabalaan na nga Delta variant ang ilang ang ilang virus. Yeah, even before kiti 1 month pa to nag-abot ang results mo. Meaning aton niya nga pag isolation, ang action ba naton immediate. Correct. Kag at the same time na isolate sila dayon kag na contact tracing. But according kay Secretary Doke kuno sa ila study ang contact tracing kuno hindi naging man kuno effective mo. So actually sa ako niya ang if you detect the virus as early as possible kag i-isolate mong ang isa ka tao or group of persons kag ma-detect mo isolation kag ma-contact trace mo, contact tracing is still effective. Gani man, at least ma-contain mo lang within that certain area sang ning mga naka-contact, may close contact sa mga, kung di naman contain mo sila dahil, Doc, ang ining mga naka-close contact sa mga nag-positive? Yeah, kay most especially ining Delta variant, ang ilanin tungkol si ilang rapidly transmitted, household na niya. Gani. Bilog na niya panimalay ang latnan niya. Okay? Okay. So, our most concern also, when it comes to signs and symptoms, bala, kaya damo ka pamangkot. Ano niya, doktor, ang pagkaiba sang Delta variant sa iba sa alpha, beta, ang gamma? Actually, kung tanaon mo, ang ini nga group of virus, isa mo lang sila COVID-19, SARS-CoV-2 ang ginalinan. Ang ilang symptoms ini, they are almost generally the same. Like cough, colds, fever, sore throat, lack of smell, lack of taste, difficulty breathing, body malaise, body pains, nausea and vomiting, diarrhea, pero pareho lang na. But ang iyan niya sa classic symptoms nga nakita na mo sa Delta variant, mga nagagwa rashes sa lawas mo. That's why ibang ganin nagasuspect niya dengue ni.
No, okay. No, okay. Mayroon ko kaso nga nagdengge ko no pro ang iya platelet ko nagdabugin man kag biro ang iya nga DNS1 nga testing do sa the dengue is negative. Mhm. Okay? So ini siya may mga ang Delta variant niya may rashes, may naga-bluish ang toes and nails mo. Mhm. So amo ni ang difference amo ni ang Symptoms. pagkaiba niya. Mhm. Ang how to differentiate the delta and the other variants by terms of signs and symptoms. Mhm. Kaga testing sa genome sequencing. Mhm. Pero kaya So, hindi man tanan nga mga COVID, hindi man tanan dok nga COVID positive gid padala naton sa Philippine Genome Center ang ilang samples, no? Kundi kinatanaw ganay ang kwan ang symptoms which you have mentioned a while ago. Amo ni mga symptoms nga nabasihan naton kundi padala naton ang mga samples dito sa Philippine Genome Center. Oo. Kung ipadala mo na, actually, hindi maganda. You know kamahal sini mo. Oo. Ang sa Amerika in 2015, ang genome sequencing is $4,000 per test. Ito mga 200,000 pesos na. In 2020, $1,000 Oo. per test, no? Mhm. Ti amo na i-block. Pero kagang genome sequencing, hindi man niya COVID. Mhm. Ginagamit niya sa mga medical legal, bla. Mhm. Okay, sa mga forensic examination. Okay. Sa mga ginagamit mo niya sa DNA. Okay. Sa mga paternity. Yes, sa DNA. So mo man gali genome Oo, genome siya. sequencing man ang Tabla sa na DNA. machine. Mhm. Tingnan mo ng anong kwan. Okay, may question ka pa ba, partner? May ari laro may pamangkot lang ko no kay bisan ako daw may nakita ko one time isa ka post sa Facebook bala mga doctors man to. Ngayon kundi ang virus tawag nato ni SARS-CoV ni siya no ning severe acute respiratory syndrome. Nga dok nga ang pamangkot mo ni nga ang iban ka positive asymptomatic ti nga ang COVID dok kay ti severe manayhan sa suno sa pahayag ang ining SARS ni severe mo ti ko na symptomatic kami ning hindi ka severe nga ang COVID daw. Okay, ang balan mo it is very actually damo gray areas, especially sa testing. One time may ginapamangkot to sa isa ka interview nga doktor sa isa ka laboratory nga negative nga sa piyake positive. Correct. May mga muna kaso. Sa piyake positive nga sa piyake after a few days ng negative. Number one, remember ever since last year na ginambala mo na ang sensitivity reaction sa RT-PCR test. May ginpagawa ng DOH mong based sa WHO na findings nga ang the first few days 1 to 4 day first day 1 to day 4 chances negative na siya. So hindi tayo mababalaan Even if you have the virus na. Oo. Apan infection. Kung nakakontak ka. Pero galing hindi tayo mabalaan ang mga gray areas kung saan ka nakakontak. Kung saan ka na-expose. Correct, oo. So ang day 1, ang iba niya, pagka symptoms nila immediate, patest sila dayon. So wala sa kabalo nga, bahal pa malala, hindi niya COVID-19. Ma-negative siya. So after on the 7th day, nag-ubo na siya, nag-diarrhea siya, nag-positive siya. Kaya ang sa sensitivity reaction sa RT-PCR test, sa muling gold standard, day 1 to day 4, false negative, 100% negative pala siya. Okay. On day 5, 34% positive. On day 7, 62% positive. On day 6, on day 8 is 84% positive. On day 10, kapanubo siya at 34% positive. Okay. On day 14, may harap pa nga mag-zero, mag-negative siya. O may harap mga day 14, may harap pa positive. May nabilin. May 10% pa naka-positive. May mga remnants pa. So, hindi ta na siya sila nga perfect gini ang ato na RT-PCR. Kaya damo mga gray areas. Niyambal siya nga, di nag-severe na kuya, doktor raw, moderate kili. Pero nga nag-negative ko, pagabot ko sa hospital, and probably nag-severe ka because naara ka na sa 10th day of contact of
nag-contact ka o infectious stage. Pero on the 10th day, nag-34% na positive. Meaning may 66% gin ka. Chance ka ma-negative ka. Okay. Amo na gali nga Amo kadamo na. sa nagka-question sina. Kaya dapat maka-intindi, makahangop kita nga kaya laban ni dan daw lain na dan ang ginapaminsar mo nya kay ginapangwartahan ginandi blada mo na dahan daw. Oo. Kagang ang nga nagakada kung gisaga lain-lain ang laboratory. Sometimes ang kwan sinada is because of handling of the specimen. Sometimes sa pagkuhan sa reagents, ang pag-handling sa specimen, ang interchange niya sa specimen daw layo na yan, kaya may level na mo. So sa laboratory handling, may araman na nga ma-negative ka o ma-positive ka. So ang ato nga testing, hindi ni 100% na reliable. May ara ginaya mga false negative, false positive result. So pero we have to accept that kaya amo na siya, hindi na siya perfect ang ating PCR 100%. Although it is the golden standard nga amo ginagada. Amo lang ginang test mo nga masaliga naton. Okay? Well, damo galing gray areas pero wala ta sang mahimo. Gray areas. Amo lang ginang aton nga magamit nga test o wala ta sang iban. Oo. Pero ang importante na ang ma-detect mo dayon ang signs and symptoms. Amo na bla low-level signs and symptoms. Okay. Kami sa mga practice, low level, amo lang niya sa mga experts ng Indobra, wala niya sang DOH. Last night may meeting ko sa amon mga group. May isa kami ka doktor to nga nag-prepare sang low-level signs, moderate level signs, high-level signs. So what is I am practicing in the clinic now is low-level signs, meaning tanan nga pasyente gani may ubo ka, gina-screen ka na pa hindi ka sulod. Pag ubo ka taro, sipon, please pwede ka lang dala ka lang ni mapugko sa gwa, hindi ka kasulod o sa salakyan mo. Pabaloon ko kag itagaan ta kada yung reseta padala lang sa imo ang wala face to face. Okay. Although panginaw ka da sa lababo sa sagwa, kuhaan ka temperature pero ginaayo gin man sa mo nag-chill di man sila na kung symptomatic ka the most important lang is detection. It has to be early detection is the best way to do it and to prevent death. Kay nag-chill di mang pasyente namon na you suspect sang COVID. All patients with respiratory symptoms are suspect. Suspect. That is why, Doc, ang kadamo bla Doc sang kilala ko, Doc, nga nagabatjag sang may mga respiratory symptoms, hindi sila magpa-hospital, hindi sila magpa-check up, nya kay ma-COVID naman kusna. Hindi sila ang you are adding injury to the problem because you might be positive sa COVID kapag dinalapta mo. Correct. May iban man to, hindi man siya kung magpa-swab test, kaya nali positive siya. Uy, di anong rason mo sinada, malapta ka lang ikali. Mangalit kasi ibang tao sa pamilya mo. Okay. Hindi ba, partner? Correct. So, okay na. So, next topic, last two na lang Ang vaccine update dali lang As of August 26, we have already more or less mga 49,500,000 ang na vaccinated. Fully vaccinated na, Doc? 49 na. 49 million na vaccinated. Ang fully vaccinated is 31.4 million. 31.4? Sorry. Ang total, dali lang na-confuse ko. Hindi ko kita ang total vaccinated, hindi mga 48 million. Balato mo. Basta ang fully vaccinated is 18 million. 18 million. So, ara natasubong sa 16.7% fully vaccinated. Last week mga 12.1% lang So we're catching up. Nagasaka ta more or less mga 5% every week. Hopefully
at ipulayo pa man naton nga herd immunity nga 70% eh. So basta nag-inabot ng vaccine sa Pilipinas, namin naman nakapuan sa gobyerno ta. Okay? Gani, oo. So we are hoping that the only way is ang distribution like arrivals ng vaccine niya will be faster than expected. Kay kinahanglan tagini nga amo lang ginianay ang atong nga first hope ay mabato sa COVID eh. Okay, sige. Especially sa transmission sa bagong nga virus. However, because of the Delta variant, ang Delta variant, ang efficacy sa mga vaccines na nagganubo eh. Correct. Kumulatnan ka sa Delta variant. Di mangita naman tabag kung vaccine makuna sina. Oo. Lalagay tayo mo ng chance na ito ng booster. Ang booster. Okay. Pwede siya sa booster ba? May May posibilidad. mga ambal nila 8 months, pwede ka naka-booster dose. Ayo ang subong nga may FDA approval ng Pfizer ka Moderna. Booster dose. Ang Moderna ngayon, pwede na sa 12 to 15 years old and above. Okay. Doc, dali lang ha. Speaking of Moderna, Doc, kabalo ka mang guro sa balita dito sa Japan nga ginhold nila ang rollout sa Moderna because of contamination. Ti gusto ko ni atagon bala sa aton nga mga kauturan kaya basi kulbaan bala sa Moderna yang Japan gin pauntat ganito Moderna. Kaya to ya daw ang rason to is contamination. But lingon to contaminated way takwalo kun diin dampin na contaminate ang vaccine, but as far as Moderna ang akon ay am I right, Doc, magsilinga ang Moderna ya wala problema ang vaccine. Ang pagka-contaminate sa Japan, kaya dira ang problema, Doc? Sa handling. Handling, oo. Handling, mga sa contamination, hindi niya na-contaminate ka nakuha na siya na kaptan sa isang tao, na sudlan sa ibang virus, no? Because it is sealed, no? It is probably sa handling, ang temperature bala. Kaya they have to, with a certain temperature mo. Okay. Below the freezing point na siya mo. Ti guro na mishandled, nagkuha ng temperature, amo na nga nagkuha siya. Kaya nagkuha na siya once kadi ang vaccine kung hindi mayo pag-handle, kag magkuha sa required nga temperature, nag-precipitate na siya sa sulod. Ang pananaw ko gani, Doc, ang mishandling. Kaya madula iya nga kuan nga efficacy. Ang tanaw gani, Doc, ang mishandling, ari pala sa parts ng distributor mo, hindi pa dito sa distribution. Sa distributor, oo, dito pa lang. Distribution. Kaya agad dito pila to ka cases sa Bohol to din to nga lugar nga 300 plus vaccine. Nakunta na kuan na ano nila na nalipatan. Nalipatan nila magbutang sa required nga kuan. Oo, correct. Naluluman ko na. Refrigerator, whatever, freezer, o ano. Nagkuhan ito, naboy na lang to. Correct, oo. So, mo ng kaso sa Moderna. So, as far as the vaccine is concerned, wala na yung problema. Wala yung problema. Okay, sige. Tagang nami ang research, i-add ko lang, ining kuhan bala ang antibodies. Labo pa mangkot mo. Tiga doktor nga ang antibodies nga nagsinubak ko nga 3 na semana, 4 na semana, negative ya po na ako ng antibody ako. Ang iba naman yan, presumption, kag ang antibody test ko no, we determine nga muna kung nga may positive kas COVID. Ang assay nga may antibody na, amo na ma-determine kung ang amount ng antibody sa imulawas, pila ka percent nga inong bato mo sa COVID. Pero ang certain individual, depende sa certain individual. Hindi niya nga siling nga tanang individual, pareho na iyang production sa antibody mo. Ang antibody reproduction rate. Ang kanya at the same time ang kada vaccine, di ba may mga efficacy mo na? Lain mo na ang production sa antibody nila sa labas ng tao. So, umpisa, mabal ka nga, tingnan, doktor, ang ako yan, nag-65% ang ako ng antibody. No? Sa lawas ko nga, kung tiyang utod nga na 20% lang ako. Ting klason, kay kaagi ka COVID. Nag-COVID ka. Tapos gin-vaccine ka, nag-vaccinate ka after 2 months,
nagsaka pag antibody mo. Di amo mo ng booster. Okay. Tigaling sa atong diri sa Pilipinas, around the world, ginatapos na ganing vaccine sa damo pa sa mga katawhan nga wala pa gani ma-vaccinated. So, doon Pa-booster ka na. Way patay nog booster. Sa Pilipinas, hindi pa napangilaw sa gobyerno nga matag sila booster. Kulang pa ta bakuna eh. Kulang bakuna ta. Kulang ta gani sa bakuna, ma-booster ka pa. Iulitan na lang. Gani man ah. Okay. Ang importante guro halong lang gyapon ah. Actually, partner, ang kwan gapon is halong. I-observe lang natin ang strict health protocol na guidelines kay isa na lang kadako nga makabulig mo. Correct, good. Sige. Aside sa vaccine. Lastly, going through the breakthrough drug nga ginambal ko simo, mayara na ta subong na light at the end of the tunnel. Bulong na ya ha. Hindi ya bakuna, bulong siya ha. Bulong na ya, doktor, no? Hindi na ni bakuna. I think this is the answer, God's answer to our prayers. That in Israel, among all nations, Israel pa, has discovered the breakthrough drug. It is not really a miracle drug, but a breakthrough drug. The Exo CD24, ang kodya, linis sa Tel Aviv Echelon Medical Center. Ilan ni Dr. Nadir Ader nga grupo. It was developed actually last year. And also sa Amerika, gina-develop man related na siya sa Regeneron nga gina-develop itong in-inject kay Donald Trump. Okay. Sa early stage, ito lang nag-ayo siya. Ang Regeneron itong pharmaceutical sa Amerika in conjunction with the Echelon Medical Center, nag-develop sila sa new drug. It was developed last year undertook the phase 1 trial. Ang last year during the phase 1 trial, they found out that mga moderate and severe patients nga with COVID-19 naka-recover sila 3 to 5 days after infection. Okay. So nag-ara sa subong sa final stage of phase 2 trial. And I think ang phase 2 trial, ang ilang result almost the same. Ang iyan ni purpose amo ni ang kwan is medication. That is this is a medication that directly delivered to the lungs by inhalation. By inhalation siya, Inhalation. Okay. Gina-deliver directly to the lungs because we all know that COVID-19 or SARS-CoV-2 is a respiratory problem initially. Okay? So, ang iyan purpose is to prevent the immune system from overreacting in dealing with the COVID-19 virus and causing complications, infections, or what we call the cytokine storm. Mga ano ihang kalawig pandidok ang magwa in the market aning I think siguro within 6 months. Within 6 months makagwa Kaya sa phase 2 trial mo. Okay, glad to hear on that, no? Phase 2 trial mas phase 3 na siya. Nali 6 months siguro nali maka-launch na sila kag ma-roll out nila ni. Through inhalation namin ni siya kay inhalation ni siya mo. So pareho lang ni bala bulong sa asthma bala. So, dako gining bulig sa aton, and I think this is the amuna na ambal aton God's answer to our prayers. Okay, see. Na may chance sagli. Of all nations, of all the places, Israel pa. So, munang importance ako niya bisan din lang alin basta bulong importante ang Israel sa Biblia mo na mo. Correct. Kaya may signature of God's intervention na ta. So lastly, amo lang nambal ko nga COVID-19 will stay with us for a long time. Alin bala last year nambal ko ang according to medical experts and scientists around the world globally, we have to live with it. With the COVID-19 in our midst. So wala tani mahimo, along lang gid, buligan ta nga aton lawas, atong pamilya sa paggalong
and we have to get vaccinated as soon as possible. Yes, okay. Sige. So, Doc, salamat Diwat for your time, ha? Okay. Madamog niya salamat, Dr. Melvin Ibanez. Salamat gid partner boy. Sige, tanay naman tas masunod nga Domingo, ha? Salamat gid kag daw ang Euromega to gina Marco dumayo. Mayo tong Euromiga mo. Pagkalipaton ko so. Oo, mayo tong Euromiga. Kaya daw... Euromega din tilawan ko gina to Marcos mo nga pala nakiklawas ko daw dula-dula. Oo. Ako man daw dako bulig sa lawas, ha? Dako bulig sa lawas. May silimarine siya para sa liver mo. Oo, Para mag-ano bo imos GPT kay pati liver bla. Damo na nga component Mga doctors gini nag-formulate siniya doktor no sa Euromega. Damo nga doctors kaya according to the practice of mga medical experts bla. Tungod sa ila nag-formulate sila sang bulong according sa experience. So natin prescription na siya drug. Subong over the counter. Okay. Ara siya sa mabakal lang sa mabutika, Dok, no? mga ara siya sa Negros Chris Pharmacy, XL Pharmacy, sa Med Express sa Doctor's Hospital, kag mga sa Talisay, ara na siya sa Ben's Pharmacy. Kag mo pala na, mga daw damo man ang nagambal nga daw dako ang iyang mayong bulong. Euromega, no? Sige. Euromega with Silimarin. Okay. Sige, Doc, salamat gid liwat for your time, ha? Thank you very much. Salamat gid. Good morning. Good morning, Dr. Melvin Ibanez, mga Aksyon, no? Aton sining regular nga bisita ni kada Domingo, ano? Para nga maka-share kita sa inyo sa mga importanteng informasyon. Importante subong adlaw nga aton nabatian, may ara nga bulong na ya, ha? Nga gina-develop ang Israel, ha? Nga amo ni ang isa na naman ka breakthrough nga research nga may na-diskubrihan nga bulong batok sa COVID-19. Magabalik kita mga Aksyon, pero meantime, good morning anay kay amigo nato Noel Amar. Happy birthday kuno sa kay Mikey Amar dira sa Mansilingan. Happy birthday. Good morning man Carla Argoncillo, no? Sa kay Ana Sinoro, kay Ma'am Vanessa Mayo, kag kay buddy ko Doc Mayo dira sa Minnesota, no? Sa kay Raymond Pinida, kag kay Jinky de Alagdon, good morning man. Inday Blaza, hindi lang ko mag-greet na sa madamo nga kuan kay daw kan gid now sa kulang gid sa time. No, Jocelyn, kag kay Sorab Javier, Maria Teresa Hovelenia, good morning man, no? So sa ibang dira, karon naman later naman ha, babalik kita sa Kapehan sa Aksyon pagkatapos lamang sa importante naton nga mga pahibalo. Himbing, gising. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod,
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakakagid no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Tirador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gila pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1.
Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong. Dahil sa atong pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon, upod yapon si alagad Aksyon Boy Duran. Kato sila pagpangalagad ginadulong sa inyo. Hakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa po kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala tutos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Butsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sa ihimplo. Butsilingon sa redundancy nga ang ila trabaho, may nagatrabaho na no, redundant na, sulit-sulit na ang trabaho, daw nagadoble na ang nagatrabaho sa isa ka trabaho, amo ng redundancy, no? But lately, ang Civil Service Commission nagdesisyon nga ipabalik atong mga empleyado nga gin pang retrench sa nga basiwa, no? Kag isa sang mga, of course, nag-away sina ever since nga ining joint venture agreement between Basiwa and Prime Water ang ginaluto-luto pa lang. Ang isa sa nag-aaway si Councilor June Gamboa, no? Kag after sining pag-retrench sa mga empleyado, he was still in the middle of it, nga nagapakig-away, nagabulig sa sining mga empleyado, nga nag-away sini sa Civil Service Commission. Kag mayo nga balita sa sining 60 ka mga empleyado nga may order na from the Civil Service Commission nga ibalik sila sa
trabaho. Ibalik sila sa Bacolod City Water District. So, what is on the line? Si Councilor June Gamboa. Councilor, may agaliwat, sorry gid nung time ta, damo gid commercial daw mo. Sorry gid, good morning, Councilor. Wala gid balaya ka. So, ako nga ligwang nga gina-interview ako ni Mr. Boy Duran, el Presidente. Ang ako nga presidente sang Negros Press Club. Mayong aga, Sir Boy. May aga, Councilor, no? Kag ti, guro, ikaw isa man sa nalipay, kaya ako nalipay man ko personally. Ngayon ng aton nga mga empleyado, bilang nga nangin makaluluoy sa sulod sa pila ka bulan, nabalik sa trabaho order ang Civil Service Commission. Nga ibalik sila sa trabaho, Councilor. Oo. Mumantani ang reaksyon ng aton ng mga board of directors nga dapat ikalipay mantani nila na ang ilang mga kaupod sa serbisyo sa gobyerno na reinstate kag natagaan sang justisya sang Civil Service Commission. Yung galing daw sila, kaya sila nila nga iapilaw, pabili nila. Ma-appeal pa sila? Ma-appeal sila, Councilor? Ma-appeal sila? Yes, sila mismo, ang board of directors mismo, aging ka nakita, Balwa, Sir Bobby, nga kaupod mo sa serbisyo sa gobyerno, ultimo empleyado, sa lugoon, di. Ita mo pa yan na dahil nabot, apilahon niyo pag kung tani ikalipay na natin. Ito na na-release Gane. Yung illegally release ang prime water. So, apang kita kaya ang ang iban nagaupugong. Nagapigos pa din nagapugong. Ang iban to ang iban to kuno nga may empleyado kuno do nagabulo barbecue na lang para nga at least may bakal-bakal bugas kun tiligangon eh. Tulo ka Sir Beria, kahapon nga daw. Pabarangay 34 ako. Iaran sa likod sang ETCS ang salakyan kag din way ko galing na kilala ang salakyan. Daan nga salakyan kag pangaypay sila magasawa. Isiling ko kilala ko kita da basiwa amo ni siling ko upod ko sa dayan bilak tibangan sa basiwa adlaw nga nagarally. Nagayo nga ipabalik ko na sila sa issue sa base privatization. Pulo ka ko nagahulat na sila sa nila nga siling nila kay tungod nila shopping sila nagkaululo baligya sila nga mag-asawa. Amo na gaparaot sa buong pangabuhi nila. So siling nila dako nga diploy ni nga kantani kung naka-reinstate at nila matagaan nila siling ko ang ilang pamilya. Councilor, ang order of reinstatement dala dirang order man for back wages? Yes. I think yung illegal termination mo. Kundi aliso god na din terminar mo, wadi mo gawin paubra. Hindi bayaran isang mga board of directors kag sa crime motor. Alam mo, ulat na tonta, kay mati ko nga iapilaw nila kag ang kapitisyon ng isang board of directors, ang OGCC, Office of the Government Corporate Council pa ang ila pangabayon na apilahon sa desisyon sa Civil Service Commission. Sir Boy, isiling ko, ito pawayon pa nila yung duwa ka ilisya sa natong gobyerno. Yung ka nakita, Sir Boy, ang plano nila, pawayon nila ang Civil Service Commission kag ang Government Office of the Government Corporate Council, duwa ka ilisya sa natong gobyerno. Okay. Amo na ang pamangkot. Ito mo yan mga ikaapin-apin kag patagastuhon niya ang gobyerno. Ano Councilor ang kwan? Ano ang ining order sang Civil Service Commission? Why niya sang effect or why sang let's say sa labton iya ang ahensya abi nga nagpahalin sila? Wala. Amo lang na siya back wages na ihatag lang. Di dapat gid ang laban-laban sinaya kung di nga nakapag bantayan, idaho malang na nila, kag support malang na nila, kag ipag-support malang na nila sa mga konsumidor. Amo na da nga, kung nila nakulbaan. Amo na da, Sir Boy, ang ginatawag natin, unbundled billing, hindi mo na makita da sa lintahan. Ang ilang nga billing, basta ipakyak lang nga da nila. Basi bala ang ibayad nga back wages da, i-charge mo lang sa balayran, ta sa basiwa, although ako hindi mo kupiktado na kay, why man kuya basiwa? Laban.
Sir Boy, laban ka nga, ang COA report nagpabaluman sila na inyong ang ginubra, violation, kay tungod din ka nakita, sa kutob-tugtog ng mga empleyado na gusto mag-avail isang early retirement, gusto nila papahalin ng tanan ng mga empleyado sa gobyerno mo. I-take over na nila mo. Kinupira nila 400%. Hindi kakita, pang-amag. Nila, bribery. Dok, nakita na sa kontrata nga patingin pa nagtag nila in a form of bribery. Hindi lang mga sobra sapat na diskulon kang isa ka empleyado kasi din panagahan pa nila pabidugan nga 250%. Insukot. Iniinin nila sa mga konsumidor. Sisilig isang kuwa, hindi na pwede. Kundi subong, kadamo pa sa mga nakita sa kuwa, kamo na ang subong ang kontrata is under legal question, ginapamangkot ng itong kuwa subong kung na yan pintaha bala yung kontrata o kung hindi. Kaya naghahambal ang kuwa nasiling to na wala nagtandog ang kontrata para sa kaayo for the benefit ng atong gobyerno. Atagon ko lang kasi Lora, atagon ko lang ang COA i-scrutinize sila ang kontrata between Basiwa and Prime Water? Yes. Kaya nga, ano itong nakbasang COA? Basiwa is a government-owned and controlled corporation. So, you are still under the jurisdiction sang COA kag Civil Service Commission. Even after the joint venture agreement, ang Basiwa, Prime Water is still under is considered as a government-owned and controlled corporation. Ito man niya gindula ang Basiwa, Sir Boy. Suno sa ila. Joint venture partnership man ni bala. Oh, hindi man niya take over, hindi man niya, hindi bala? Suno sa ila. Suno sa ila. Yan. Amo na yata ko kani dapat ang ambar sang COA partnership ini, joint venture agreement ini. Dali lang, nga ang gobyerno sa inyo. Tapos kinisa-isa to sa gobyerno, Aryo, tanawan nyo. Not silingon balwa, take over siya sa matutuod, ugaling nagapanagon sila sa palgas ang partnership. Sa prangka nga sigulanon, ano na lang nagasilinta ang obra sa board of directors? Libra to monitor. Yan. Tisilin ko, pati na gani sa pag-monitor, siyang serbisyo, siyang prime motor, so hindi pa nila sa pagdagon. Diba? Why gani accomplishment report? Damo ng mga reklamo. Subong, nagtikabla nga mga board of directors, kaglamang ko. Dali lang prime motor. Di na itong inyong promisa sa amon. Di na itong serbisyo na promisa sa amon. Di na itong punto nga dapat. Amo na Councilor ginapangita ko man kay sang pagsugod sinisang joint venture, ang promise diri is ang rationale behind sang joint venture agreement is for more efficient nga delivery sang tubig sa ato mga konsumidor, which was not done by Prime Water after pila ka bulan nga sila na nadaang nag-operate. Malgapit na kita banwa sa isa ka tuig. November 13 kang ginikover nilang operasyon. Iyo, pagkatapos ng November 13 banwa, Sir Boy, sukto na kita nila sa 12% VAT, sukto na nila kita sa nilamang dapat na dinansya, sukto na kita nila sa nila kuno abing ang balong kita nila, nagula naman kami sa kapital, amo niyo, sukto naman nila naton. Banwa, ang boto na nga improvement na ginatag nila sa aton. So, pasaran ko yung resolusyon sa nasligad nga simana, kadi naprubahan sa sangko niyang pangusod, nga ginapangabay ni natin niya ang Prime Minister, tagi sa ila General Manager, nga tagaan kita nila sa accomplishment report nila. Wa ito na nalangiging tagi, yan sa Board of Directors ta. Diba? Sa General Manager, gid. Sa General Manager na lang. Kaya, hindi ka sa mga Board of Directors, hindi ka ni kagi man Councilor sa board of director kaya daw ang ila tindog nga daw wala sila sang legal obligation or wala sila sang obligation to explain sa sangguniang panglusod amo nang I don't know amo nang akon nga pangintindi sa ila payag ni ligad. Kabali. Diyan ka nakita ba nga gapila ang mga empleyado sila nga makipagchika ni garahali na sila. Halos every time na makita sa board ka mga empleyado, kaya may board meeting sila, pamangkot.
tilaw lang niya sila, malang sila nga mga empleyado, mapuno abi, protera nila. So kung na makasiling abi, may magpungko ka mo, di o magpamahaw ka mo. At o nga nagrally kami kay Una Hardin, hindi ko nakitang din papulisan pa yung mga empleyado, nga sila niya palang gaya man ako, no? Yung papulisan niya pa yan, yung padala niya, pati kung nabi kung ikaw, itawo mo na sila. Di ba, dapat kung nakita mo nga narakibangan mo, gay, kung di pasudlon mo, papakapihan mo, kasi papamahon mo, pwede lang. So, ang inobra yan ni Monard, din papulisan niya pa yan. Ang iya, sila nga mga empleyado, kaya sila ko, futile din nga exercise ang aton, kung kaya kita ito kapamangkot, kagkapangabay sila, kaya waay bigla niyo sila ginaktuhan. So, nagpangayo kita sa accomplishment report sa Basiwa through its general manager. Saan unahan makasubmit sila, Councilor, kung may submit din man sila? Ikabay pa, kaya nga, Banwa. Ang inibalang utility company, yung water district, this is reviewed with public interest. Pag may general welfare nila, at kung kani na mga opisyalista, amuya kung kani man ang magapatunga para sa aton ng mga konsumidor pumuluyo, hindi ba? So dapat yan, obligaho din nila, patika nyo na. Amo na ko nga, dapat bululigan ini isang mayor, isang vice mayor, sa mga konsyal, na obligaho na ito ng promoter, pakita ko nila, sang ilang accomplishment dito, okay ka ang reklamo, hindi nama. Amuya na tani ang nakakaton ng mga opisyalis. Kuti may isang hindi sa ilab lang na ikab na lang na nagpamaluabi na amuto. Wala. Kaya gabi na... Notod si Councilor. Liog lang ko tanay, no? So, amo na sa mga kaksyon, no? Ang aton sininga mga itong pahalin, ginapabalik sa Civil Service Commission with back wages, no? Pila ka bulan, tapos lang tapos lang pahalin man doon January patos laging pahalin, no? Councilor, balikan nato si Councilor June Gamboa. Yes sir, so ang umula lang ako nga sila nga mga board of directors kung tani ang magapatunga para sa aton. Kaya dinbilin na ganaton sila para tumonitor mo, di ba sir boy? Correct, oo. Hindi lang, kasi pinasulduhan na nato niya sa Basiwa, hindi niya ang prime hotel na nagkasuldo na gagawila. Kita nga mga konsumidor. Amo niya sila kung tani ang magkapatunga sa aton. Kagreklamuhon nila ang aton ng mga reklamo sa prime hotel. Pero wala, sila pag galing siling ko, hindi ka nakita, sila pa nag-appeal nga i-reverse ang desisyon ni isang regional Civil Service Commission. Can you imagine naman na siling ko pala, heartless na mga tao. Heartless. Bali, ang nagpahalin gini sa mga empleyado ya is prime water, di ba? Prime water, gini nagpahalin. Ang nagpahalin gini sa mga empleyado, ang prime water. No! Ang board of directors? Resolution sa board of directors? Gali? Resolution sa board of directors. Okay. Patuman lang nila, patuman lang nila ang mando sila sa prime water. Okay. So ang kaya ang amo, hindi ang tao, kundi ang prime mover na. I think ang sa desisyon sa Civil Service Commission na nagapakita dito nga ang mga empleyado were not explained kung ano ang redundancy. Daw mo na? Ang desisyon ng Civil Service Commission ay legal lang nila nga termination. Why did ang Board of Directors to issue the termination only the Civil Service Commission? Kag wala sa redundancy in government. Hindi sila makapalin sa mga empleyado. Kung gusto niya sa empleyado nga magapabilis sa Basiwa, waay ka may makapahalin sila at ng board of directors or kung from prime motor, hindi ang service commission lang. Okay. So, nilaya din matumato, nilaya obligar kag din terminate ang mga empleyado nga wala nagali sa Civil Service Commission. Kaya manduan sila sa prime motor. Kagin manduan sila sa prime motor. Anyway. Ito ang mabayad kung tani board of directors. Gani man, dapat board of directors na mabayad. Why the problema kung sino mabayad? Basta hindi lang konsumidor ang mabayad. Yes, dapat lang. Kung sa una naton, basi taguon naman na ilabla. Sa aton na billing, balo ka kung kaysa, di na magic man na nilang billing ka mo. Gani man. Sir Boy, ang pipinansin niko. Gasi niko. Ang tawag sinada, unbundled billings. Na ginkuhan nila, ipaslak na nila.
Ti balantayan naman na nato. Ina nga kubasi ko ni paslak na nila sa aton nga balayran, ang nga balayran nila nga bakuijes ang mga gitpabalik nga empleyado pareho sa kuan bala sa Sineco bala nga tido kapilan nga duwa na ni kabulan sunod nga do nagasaka aton nga balayran no kuno nagasaka naman hindi ko chindi. Basi Kasi kon kita na makita sa aton nga kurinti sa buildings. Ang gila kita hindi mo na makita da. Okay, sige. Pinasado lang na nila da. Councilor, padayon lang pagbantay Dapat si tao tagi Sir Boy. Basta padayon lang pagbantay dos ako libot mo sa mga barangay sumungaw. Ari gani ko sa punto 5 tayo subuho. Kung madapas ka din namin din. Bo, gano'n ka daman ka kampanya? Hindi man, dahil may mga indikasyon ako, nalaga na pangaluyag. Problem mo, sir, lipos ka lang. May isa din ka kati, siya puro chicks mo. Ba? Oo, kailangan ni pangaluyag ang akto. Ay mo nang obra, may isyuhan ka naman gani. Kung masalalak naman sina. Wala. Pwede kaso sa akong. Pwede niya kaso sa akong. Na mga labi-labi ng mga pamayaan. Kung ginaya paborito. Yung mga ginaan ng biktima sa mga ginagaw-gaw. At mga biktima sa mga paltik na pagidugma. Kung ginaya porte. Perting ang binigay. binigay. Siwala ko nila. Kaya sikto ako sa mga pamayaan. Kaya ginagaw-gaw. Kaya sabi ka ba na ako ginagaw-gaw sa gawa. Kaya hindi po sa bana. Anay. Sige Wala ka, Sir Boy, hindi ka dito-intindi sa hindi sa kasabi kong siya dyan buwa. Ito lang. Sige may time ko lumapas na ko si mo Hindi kayo may nag-swimming, di ho? Sinin ko, timos-timos, kita di nga duwa. Okay lang sino? Gisitro, di ba mo? Suluhan na lang dana. Suluhan lang dana. Ako kasi pa, kagabi mag-ingos ka tayo, hindi ka sitro, kita ano nung nipol mo? Ako pa yung pangakit. Tara ka na naman. Kasi nga, bakit kasi kumano, sa akin sa asawa ko, kaya may timos-timos ka. Kakapangkay. So, salamat Gid for your time. Thank you, Gid. Enjoy your day. Yes, salamat, Sir Boy. Madamong salamat sa aga. Along. Sige. Councilor June Gamboa. Sa buyong klase konsyal. Sige Sa kay Mia Morales Moreno, good morning dira. Good morning sa imo Inan. Sige. Kay Ma'am Van good morning. Kadla mo si Ma'am Van kay no. Eliser Likayan may aga. Sige mag-aksyon way na kita sa panahon sa atong pagpangalagad. Kita na kita sa masunod nga Domingo. Diri gyapon sa Kapehan sa Aksyon. Upod sa inyo lagad Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,